Pagkatapos, sa the cheating game stars Julian San Jose kag Rayver Cruz ang magsulod sa isa ka romantic relationship. Ilabi na kung magsulod na ang ginatawag nga cheating. Pero sa sila, isa sa mga epektibo nga coping mechanism sa pag-move on amo ang pagupod sa mga tawo nga nagasuporta sa imo kasubong na lang sa mga pamilya kagabyan. All set na para sa special stint sa Magpakailanman this August si Asia's multimedia star Alden Richards. Sa sulod sa isa ka bulan o kung apatanan ka episodes kada Sabado, nagkalain-lain nga role ang i-portray ni Alden. Sunod sa iya, mabudlay ang tanan nga roles nga ginpili, challenge nga ginakabig sini nga exciting. Proud nga gin-share ni Coltes V legacy star Miguel Tanfelix ang iya hindi malipitan nga experience sa San Diego Comic Con 2023 kung saan sila nagserbe nga tiglawas ang Pilipinas. I am proud to be Pinoy ang caption ni Miguel sa iya Instagram post. Samtang yari naman ang mga eksena nga hindi mo dapat mamiss sa Coltes V legacy. Ang Coltes V mapati bala sa pagpang-inganyo ni Zuhl. Ano ba lang nagahulat nga kapalaran sa Coltes V sa lugar nga Ilo-Padulungan? Inakagiban pa nga mga aksyon ng mga eksena ang bantayan sa Coltes V legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.